Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Duha ka mga katapos ang New People's Army kag isa ka soldado ang patay sa engkwentro nga naglutad kay nasang aga sa barangay Kapitan Ramon sa Silay City. Mga pumuluyo, ginsapol sang Army kag sang PNP kag gipahangop nga kung sige nila sa pupo ang mga rebelde, maipit sila sa kinagamo. Yaring report. Ang ini nga sunod-sunod nga mga nilupok ang nagpukaw sa mga residente sa barangay Kapitan Ramon sa Silay City kay inasang aga. Ang Hacienda Raymunda ang natabuan sang encounter sa tunga sang Army kag NPA ang hindi maglayo sa barangay hall. Gani naglanog ang nilupok sa barangay. Si Lucia Navarez, ginkuha sang iyang anak sa iyang balay para mapanayo sa encounter site. Nakulbaan sila sang mahimo nga matabo karon sa gabi o kun sa buwas. Ang balaya gani amo lang na simentado dahil wala tanan ko maupo dira nagpalanago. Kaingon ara sa balay. Sa imo na kadto? Oo, kay simentado balay kuya mo. Pagbati mo sa lupok, ma'am, ano nasusunod Ay, mo? nagsulgis ko na timpo nga pun ba? Kunano to man? Ang enkargado sa Hacienda Raymunda nga si Ronnie Joaquin, wala na magkadto sa hacienda bangod man sa kakulba. Miss Balay sa mga bataan. Wala ko to na kadto. Wala, wala ko yan. Ay, delikado na yan. Wala ba't kahit balang ang puti nga daan binuro. Yan ang kadto ko di sa balay nga ginsin ko sirhin balay kay delikado. Oo. Di sila yung mga taga-gito nga diridampi nang pakabarangay, tinapit na ko sa balay. Muni nga rin ako, di singkupol kami kay delikado. Nag-evacuate ka mo, bali? Evacuate kami di sa... Sino pod mo? Mo, aral sila karon may meeting aral di Iban. Mga lasingkos ang kaagahon sunod sa ila, sunod-sunod ang nilupok. Nagapatrolya mga katapos ang 79th Infantry Battalion diri sa may Hacienda Raymunda sa may barangay Kapitan Ramon sa Silay City sa makaengkwentro nila ang hindi magdubo sa 15 tub 20 ka mga katapos ang New People's Army nga nanging kabangdanan sa pagbinayluhan na isang lupok. Matapos ang insidente, temporaryo ang naging sirado ang lugar para sa hot pursuit operations ng Army. Amukon nga may pila ka mga residente nga hindi anay makabiya sa lugar. Sa kakulba sa iban nga mga residente, nagpadulong sa barangay hall kay nagatalang-talang. Sunod-sunod ang pagdilabay sa mga salakyan sang Army kag mga ambulansya sa barangay hall. Isa kapag sinapol ang ipatawag para masugilanon sa pulis kag Army ang mga pumuluyo. Ginpahangop sila nga dapat wala nila ginasapupo ang mga rebelde sa ilang mga balay. Ang apektado, ang kabataan, pamilya, bilog na pamilya. Nagkakatruwa sa nagkakatabo, tungod sa pagkukok, sa pumuluyo, diri sa aton terorista ng armado. Ginpaintsindi man sila nga hindi sila dapat magakulba sa armado kay magabalik-balik lang ini sa lugar kung sige nila kasapupo. Hindi magkabunamong mabason nga kay sila armado. Ara, gihapon ang kahadlok sa inyo. Pero, magapadayon na balakita nga magkahadlok sa ila tungod ng ilang armas na ginakaptan. Asa sa ano, kita magapadayon sa maghatag sa suporta sa pagpakaon diri sa ila sa barangay sa sini, sa barangay Kapitan Ramon. Isa ka soldado kag duha ka mga NPA tanan ang napatay sa encounter. Ginkilala ang napatay nga soldado nga si Private First Class Christopher Alada sa 79th IB. Isa ka lalaki kag isa naman ka babae nga NPA ang napatay. Suno kay punong barangay Rodi Aguirre sang Kapitan Ramon. Lalabyan gid man sa mga NPA ang ilang nga barangay. May mga residente sa sulod sang hacienda nga luyag magbiya pero wala naging pahalin sang Army samtang nagapadayon ang clearing operation. Ito to, mga gusto kong pa-rescue daw mga Pila ka tao? duwa pa to ka household. Oo. Subong sa lang tipon sa balay sa iya man nga utod. Oo. Kay daw ginervyos lang, way na Kulbaan? way naka kung ano, way nagbalong kung ano mo nila. Oo. Ato subong to, gapayo sila bulig. Dugay-dugay, nag-abot ang commander sang 79th IB nga si Lieutenant Colonel J.J. Havines. Personal siya nga nagpangayo sa pasaylo sa mga pumuluyo nga naipit sa kinagamo kag nag-apila nga kuntani hindi pagpasugtan ang mga rebelde nga magtiner sa ilang mga balay. Amo ginasakripisyo, no? Matabo ng sitwasyon na matabo sa aton dire, pilito naton, ang pabayaan naton ang armado naton sa aton, no? So, sa mga nangyayari wasin sagid, amo ina naton ano, wala pa naton na ginawa. Ginpahibaluman ang mga pumuluyo kung ano ang dapat nga himuon kung may magpangayo nga bulig nga pilason nga rebelde.
Ang Kapitan Ramon ang sinigid lamang nanging kilala kag ginadagsa sa mga turista bangod sang matinaw sini nga suba. Ginakakulbaan sa barangay nga ang natabo ang encounter basi makaapekto sa nagatin-ad nila nga turismo.